Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! The people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 7 na mga ka-aksyon. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa atong linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, Sir Bryan, mayong gabi man sa Sir Bryan, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Agosto 26, tuig 2021. Sa giapon Intertropical Convergence Zone o kon ITCC, ang nag-apekto sa Southern Luzon, ilakip man ang Visayas, kag Mindanao. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, ilakip man ang Tawi-Tawi, makaagom sa magal-umo na kalangitan, kag inibugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat, dala sang Intertropical Convergence Zone. Ang iba namang bahin sa pungsod Pilipinas, nakaagom sa kasarangan nga panahon, ilo sa malagi nga pagumguom, inipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, gitna syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sa magal-umo na kalangitan, kag inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga sang Intertropical Convergence Zone. Kasarangan tuto may malagi nga pagulamadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasidlangan, tubtob namin na nakatundan, ang naga-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabalod-balod. Ang aton nga heat index subong nga gabi, Sir Bry, 28 centigrado. Ba, medyo mainit-init man po, no? Paang-paang. Paang-paang Pero siya. matulutog na man. Pero tingala ta daw halos kada adlaw nag-aulan na gid man Sir Davis and Yes, Sir Bry, no? kasi nagsulod na gano'n, Sir Bry. Oh, Kadamo, gani Sir Bry, sa mga low pressure naton nga makita naton sa aton nga satellite and surface data, I see. ugaling wala nagaka-develop. Ang iba nagaka-dissipate, ang iba na ga-continuous lang sa pagpanglakaton, while nga kung mag-merge sa Intertropical Convergence Zone, mo nang delikado kay maka-create na sa Intertropical or bagyo. Bagyo gid mismo. Yes, low pressure. Pero sini nga mga inadlaw abi nga ulan-ulan gid yapon Sir Dave mo, normal Yes, na gid Sir ni, no? Bry. Sir Bry, halong gid sa mga utod ta nagapang lang nakayon kag nagadala sa mga motor, especially, no? Danlog. Danlog. Oo. Madanlog dalanta. Sige. Pero, Sir Bry, excuse me, may ara kita kainang isa ka earthquake, no? Uy. Earthquake information number 1. Okay. Nag-occur ini mga 4:58 p.m., no? Sinilang hapon. Ang iyang location is ari ni sa may city sang Sipalay. Initiative of focus is 36. Ang iyang origin, tectonic. Ang iyang magnitude scale is 2.6. Kag no expecting damage, kag expecting aftershock. Medyo hinahinay ba lang siya, no? Yes, Sir Bry. Pero di lang gid magsalig, Yes, Sir Bry. Pero kung iba no rubaton, Sir Bry, pasiga lang suga, kay muntat na lang dito. Katonto.
Swerte man ba? Amo nang sabat no sang linog, no? Kung Yes, sa Sir isa. Bry. Sa iban. Sa iban. Sige. Sir Dave, salamat din. Sir Bry, salamat man. Oh, Good evening sa imo. maayong gabi. Thank you. Sige, matulot away nga ton sini nga palibot mga kaksyon ano, pero tiyan mo na kada adlaw ti maulanon na gid man. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sa baybay sa ilalim sa taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Ilabi na gid ang mga mangingisda naton kag mga travelers naton maghalong gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time las 7:03 na subong adlaw Webes kita Agosto 26, 2021. Bukas ng aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 kag sa aton sining nga Facebook live bukas naman para sa inyo sining nga mga mensahe. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Balanced discussion. Fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Kalulo, oy man ang isa ka barangay Tanod, dira sa barangay Quezon, syudad sang San Carlos matapos luthangon kagabi sa ulo gid mismo, samtang nagapanglakaton nga magresponde kun tani. So report nga may ara sang kinawatay sang manok inog bulang sa ila sining sityo baw na numanti subong ara ginabulong sa hospital didto sa syudad sang San Carlos. Aksyon Firing Line. Pilala ning bulananda na Aksyon James sang Kwan sang Tanod may lang may 500 pesos. Ang bulanan sang Tanod depende sa barangay may ara 1,000 tapos luthangon ka pa imo ya. Di may lang ulong igo i-follow up ta ni boss kung kumusta ni siya, no? Amo ni dapat ang hatagan sang maayad-ayad nga sweldo sang aton nga gobyerno, no, sa barangay. Himuon ta ni sila nga kwan inang casual or job order action hands, no? Tagaan sila 6,000, 7,000 kay padyutiho na lang gid bla. Di kagabi kadto to sa may report nga may kinawatay sa manok inog bulang, tiniro while galakat mga kaksyon puwerte, no? Aksyon Firing Line. Yan ang malaning armas nila, Wayman, batuta malaning armas nila. Tigaling wisan ano armas mo kung litaon ka lang sang kontra mo. Way kagid. Ginaimbestigahan pa kung anong sala sining nasambit nga barangay Tanod. Aksyon Firing Line. Samtang si Ka Pabling mga kaaksyon nagapabilin sa funeral parlor dira sa syudad sang Silay. Apisar nga ginmensyon naman tong ngalan niya nga si Joray Datuon Kukuban. Taga Cruising Kunsing ini siya o barangay Kunsing syudad o kun banwa sang Ibi Magalona pero wala pagid sang ginikanan asawa o kun utod o kun anak sini kay asawa ginman nga nagpadulong sa talatapan. Aksyon Firing Line. May nagpadulong to tiya niya team police doon di man niya mag-release hindi ang immediate family ang dapat naton nga i-releasan siring bangkay ni Ka Pabling. Amo ning isa sa ang laki to nga napatay 50 sa syudad sang Silaya Shinda Raymonda Barangay Kapitan Ramon tinalikdan nga Biyernes sang kagahon. Aksyon Firing Line. Ang balita diri sa Bacolod kaina sang udto nagpatigayon sang entrapment operation ang Land Transportation Office upod na ang mga kapulisan. Mag-live-in partner diri nagkaladakpan nga amo ang nagapang-obra sa mga pike nga driver's license mga kaksyon. Aksyon Firing Line. May nagkaladakpan sila sa isa ka lugar diri sa syudad sang Bacolod. Miato man to sa Bago City ho, no? Sino to mga nakabakal sang pike nga lisensya dinhi sa may downtown area sa Bacolod ay mag-surrender na kamo. Aksyon Firing Line. Kaya nga may salabton kamo sina, madakpan kamo da nga pike lisensya nyo, doble pa ang kaso nyo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Abi ko sa rikto lang ning mo amo sa ding puro pamiki sa mga ID nga inis Bacolod digali uso na gid man gali kayo, no? Ari man digli man sa aton, timay kay namutikan ni sang LTO kag pinangdakop ning live-in partner nga iniho. Hambal to nila kay na ginsugo lang sila galing kay ti kamo gidyang nadakpan sa akto wag kamo mimo da. Aksyon Firing Line. Bisan sino pa nagsugo sa inyo kay kamo naga-imprinta dira kag nagdaho sang operation sining mga items nga ini
Ati impas gid kamo ginamanimuron sa prisuan. Aksyon firing line. Ang ibang nga balita diri sa syudad sa Bacolod, di padayon ang monitoring mga kaaksyon sa lakat sang politika. Albi Benitez na gido kag Bing Leonardia ang sinigabo nga mga balita karon sa lakat sang politika. Aksyon firing line. Kasadya, no? Kasadya sang politika sa Bacolod. Ang iba naga-enjoy. Pero kung nagperde ka, hindi ka libog ulo mo kung ano himuon nga mga manyo, biring himuon. Aksyon firing line. Amo na ng resulta, kung pigado ang imo sining performance, hindi lang sa Bacolod, nga namin ko, in general mga kaaksyon. Once gani action James kon masulod kas politika pila kadlaw, tapos mayor ka na be, trabaho ka gidya. First day of the term ni mo ya, ubra ka gid, pakita sang tao. Kay pag-abot sang eleksyon, bisan maghihum-yuhom ka na lang, butuhon ka sang tao. Pero kung wala ka performance, pag-abot sang eleksyon, gasalang espiritu mo himuon mo nga panakip butas para butuhon kaliwat. Aksyon firing line. Nan, pero labi na gid ka may mag-enkwentro sa imo nga maayad-ayad man, matyagan mo doon di ka nakatulog anong himuon kay man daw mapirdi gid ko ng mga ubon sus na ko naman basta way ka political will daan mo gina ang resulta. Pero kung gaobra ka sa trabaho mo, bisan subong maghayang-hayang ka na lang, bisan ano pa kabakod sang kontra, bisan ano pa kadamo sang kwarta, kung may ara kang sa mga proyekto, programa, gagwa ka sa tao, nagasuroy-suroy ka, mahambal ka na lang ipagwa ang kwarta nyo da, lilinya ka mo da, why kulabot? Aksyon firing line. Kaya ang tao yung mahambal gid bisan sino pa na may enkwentro di kay baskog niyang mayor na mo di, vice mayor na mo di, ano nga posisyon sa gobyerno, ang tao mabuto gid sa imo. Aksyon firing line. Sa Negros Occidental nga balita mga kaaksyon, RUF una nga taga Neg-Oc nga nagpositibo sa Delta variant mga kaaksyon, i-check tani kay Aksyon Marlon Henovia, pero sa initial ko pagkabalo na quarantine ini siya kag fully recovered naman gani man ini, no? Ti mayo gid. Aksyon firing line. Ang COVID-19 nga kaso karon diri sa Pilipinas o kon sa Negros Occidental kag Bacolod subong adlaw mga kaaksyon, aring mga panibag-o nga kuana. Panibag-o nga record diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang Bacolod subong may ara sang 64, ang Negros Occidental 56. Ini tanan mga local case ini mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Sige, karon dugay makakuana istoryata kay Attorney John Orola, ang anay city administrator kag congressman sa Lone District sa Bacolod mga kaaksyon. Kaya ngalan niya subong way nagiduntat nga libot-libot sa social media kag ginaistoryahan naman sa mga banwa kag syudad nga siya ang may plano nga magpapili bilang gobernador sa Negros Occidental encuentro sa incumbent nga si Governor Jose Eugenio Lacson. Aksyon firing line. Nakalambot na ginman ta sa naka-interview kita sa iya. Ti daw ay paginman gina-consider niya lang pero may mga additional info di siya karon mga kaaksyon, no? Pating mga support sang Yanson family sa iya, nga hatagan 200,000. Din siya nagparehistro, hindi siya padakop buhi sa Attorney John Orola. Aksyon firing line. Siya pwede man sa Candoni, pwede man sa Sipalay, pwede man sa Don Salvador. Siya hindi lang taniya, hindi ko lain gid man kung damo kay Moya Kwarta Action James, no? Aksyon firing line. So hindi ka lang yung ma-star mo, no? Do di basta mo na, no? Bantay-bantayan ta. Karon dugay-dugay lang Action James, ha. Sige, La City 11 na. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Dugay-dugay may presko na nga aton sila Land Transportation Office, ha. Ato tong aton patrol mag-aksyon. Ini may connection sa entrapment operation kay na. Pamatian tani karon kung ano gining ang ila sini nga preskon abi, no? Kanang kaundan sini anong salabton sini nga mag-live-in partner, anong salabton sa mga nagabakal sang pike nga lisensya kag iban pa, no? Kini mga nagabakal sang pike nga lisensya, mga kwan man nimo, mga hurong man nimo, mga wala-wala man ni klase mga tao kabalo naging kamo nga pike na sagi makamukbakal da. Aksyon firing line. Pareho man na sa mga piki nga lisensya sa mga security guard na gabakal na sila para maka-duty lang, di action hands. Damo piki nga lisensya sang security guard. Kag mag-apply sa mga agency. Ang mga agency utro man ginabaton man nila nga piki ang lisensya sang security guard. Aksyon firing line. Oh, galing kiti ambot ang tao sa kalibutan mga duwa man lang mo. Manog tunto kag ang ginatunto. Aksyon firing line.
Ang mga balita, local headliners naton mga kaaksyon, ginadulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap. Kag international, ariho ang COVID-19 cases subong nga adlaw sumaka na naman sa 16,313 mga kakson. Nagdulong na sa 1,889 or 899,200 kag ang aktibo subong 131,921. Ang naka-recover kay 1,734,551 kag ang patay sa COVID sa Pilipinas 32,728 na mga kakson. Ang COVID cases kag ang COVID patay naman niya nga mga pasyente sang COVID around the globe mga kakson nagdangat na sa 4,476,994. Amo na ning ginutas nga kabuhi ni COVID-19 sa bug-os nga kalibutan nga nag-umpisa siya last year mga kaksyon, 4,476,000 na. Grabe yan, no? Kag way pa nalabot ang nagkalamatay sa mga nagabalatian nga hindi naka-COVID kag iban pa. Nagapangunang US subong nga may ara sang kaso nga 649,000 or may ara sang nagkalamatay nga 649,680. Nagapang duha diring Brazil nga may ara sang 576,730. Grabing patay to sila yan, no? Sa ato ni 32,000 lang gani mo ga lalain na ta. Sila ay tagtunga sa milyon niya ho. Sa India naman 436,396. Kag ang sa Mexico mga kaaksyon 255,452. Ang sa Peru naman yung panglima 197,944. Amo ning mga patay to sa ilang iban way ko na dinala kay kabalokang pungsod sa kalibutan. 194 countries. Kita ba si maabtan ko dito sa simana kung isa-isahon ko. Top 5 lang din ginlawag ko. Tiyan mo na grabe ang mga patay ito sa ila mga kaaksyon. Ang iban nga balita sa YouTube kita anay ha. Sa ilo kita sa YouTube mga kaaksyon. Kay mga 1 million ka mga videos karon ang ginpang delete na sang YouTube mga kaaksyon. Matapos nga ila sininatalo-pangdan nga kadamo gali ho sa mga dangerous coronavirus misinformation, no? COVID-19 misinformation nga mas nagahatag pagid sang delikado kag kahadlok sa aton sini nga mga kauturan. Sunod diri sa YouTube mga kaaksyon nga nagatrabaho sini o nagamaniho sini ang ila pagpang-delete dira sa masobra 1 million ka mga videos mga kaaksyon around the globe. Gin-based nila ini sa opinion nga ginkuha man nila sa mga eksperto sa health, labi na gid sa mga health organizations, pati na ang US Centers for Disease Control and World Health Organization. Tingala man tato ginagdawhay ang YouTube subong do hindi ka na masyado makakita na sa mga nagahambal parti mga coronavirus nga do hindi man lang sigurado gakadulatod sa YouTube subong ka ginapang delete iya sang YouTube mismo. Timay man na kay nagabulig sila. Ang iban nga balita sa national subong ang parte ini sa mga nurses nato, no? Actually nagakontak ko diri sa presidente man or mga officers sa mga nurses sa Bacolod kag Negros Occidental galing hindi pa gid sila available. Kay hambal sang DOH back action na silo na or igasaylo na sa Center for Health Development ang 311 million pesos nga pundo para ipanghatag sa SRA o kon special rest allowance para sa mga nurses naton nga nagreklamo na kay daw hindi mahatag ini. Suro diri sa report makaaksyon ang una nga makabaton sining nasambit nga pundo yana lang sa 20
208 ang una nga makabaton siniti sa pagkadamo nurses naton sa Pilipinas diri, no? So no, nila diri i-transfer ini sa mga LGU, no? Sa mga private health facilities mga kaksyon, kag ginapaisip na subong ginapasumite na subong sang DOH ang mga public and private names sa mga nurses mga kaksyon para mahatagan sining nasambit iya nga SRA. Ang problema lang diri kay hindi halos tanan mahatagan. Din gali nagkadtong kwarta nga para sa ilaman. Oo, way abi gina seryoso sang gobyerno, sagi lang kita ka pro pangako pagkatapos hindi mo bla mahatag blayaw. Tihambal diri sang Alliance of Health Workers, dayunon gidila Action Hands ang pila ka mga mass protest sa September 1 kung hindi ini matigayon. Ara, amo ning palayag iya sang presidente nila nga si Robert Mendoza didto sa Metro Manila. Ulat-ulaton ini, no, naton ini kay nahambal ko naman sa inyo, masadya ini once gani nga si anong tawag gani? Nga si nurse gani ang maglaya sa ospital. Di disgrasya gid, wala na may madrive sa hospital. Ang pinaka-driver sa ospital, si nurse mo. Oh, si doktor, hambal ko sa inyo, suliton ko on-call ni sila. Emergency nga mga kaso. Pero, naga-duty 24/7, mga nurses, good. Anong way labot sa nurses? Ano pangid? Mga manog silhig, mga nagahakwat ka mga oxygen dira, mga manog tulod sa mga pasyente. O, ano pa dirang ibanda? Security guard. Amo ni sila mga tao nga nagaman gid sa hospital. Si doktor ya, anytime kakadto lang na ibisan tagalas 12 pa sang gabi kadto sa mga pasyente nila to check, no, mga alas 3 ang kaagahon. Di once gani lumayas ning mga nurses naton, disgrasya, sinong magpa-inom kabulong sa mga pasyente da, sinong makwa sa mga muni-muna, BP kag iban pa. Aryo, ang operation sang St. Luke's Hospital, sang St. Luke's Hospital brother, apektado na bangod kadamo na sa mga nag-resign nga mga health workers, tikita mo na. St. Luke's niya, puwerte ni sa pagkasikat kag kilalang hospital dito sa Metro Manila. Na apektado na sila kay kadamo na sa mga health workers nga nagli-resign. Sunod diri kay Dr. Benjamin Campo Manis mga kaksyon, ang Executive Vice President and Chief Medical Officer sa nasambit nga hospital. Duha nila ka hospital sang hindi na makabaton sang COVID-19 patients. Kay ti amo na kulang na sang tawo mga kaksyon o kon workforce nila. Ang iban ganito nag-apply na pakadpadulong sa iban nga pungsod. Kay didto mayad-ayad ang sweldo. Oh, diri sa aton do halos pangayoon bing serbisyo sa aton nga mga nurses. Ay susko, ang problema ta sa nurses subong puwerte COVID-19, pero ang ginabisihan subong Action Hands sa mga opisyal ta sa gobyerno, eleksyon. Aryo, kundi si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag na nga ang intensyon niya sa pagpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga elections. Kag ang tandem niya si Senador Bongo, dugay na niya nga mga trabaho nila subong do inablang matyagan lang sa tao sa Pilipinas ba do mga ilintuon nagigitama ablaw. Ti si Inday Sara Duterte do naglain bot niya sa panindigan nyo na ha. Oh, tapos hindi nyo ko padalahigon ining PDP laban. Hindi nyo ko pangintrahon na kay may kagalingon mo ko yung akon. Amo ng sistema be. Nag-react diri makaksyon si Senador Coco Pimentel III. Amo ni siya ang anak ni Nene Pimentel mga kaksyon nga amo gidya ang godfather sining nasambit iya nga si PDP laban. Ang balya diri sa kay Sara Duterte siya duway taman kagin mention sa statement ko. Si Secretary Kusi man to kag si Attorney Matibag ang ginmuno ko nga ginamo sa PDP laban tungod sa ila ni nga duha. Yang PDP laban subong may duha ka faction na. Ang grupo ni Coco Pimentel kag ni Manny Pacquiao, danay ni sila nga duwa, kag ang grupo ni Kusi kag Matibag nga diri na bilong si Presidente Rodrigo Duterte. Amo na mga sistema subong. Ang balik Coco Pimentel sa na ano nang imo ubraman way kuya labot sa imo. Way ka man nadala sa akon sa nga statement to nga sagi kaya ulo intrada. Oh,
Kaya ang Balisaras, hindi nyo ko pag-iintrada kung ano mga problema sa PDP laban. Ang politika subong sa nasyonal, kuha na niya, duro-diretsyo na ni. No? Duro-diretsyo na gid ni, pilak adlaw ng election hands, mga kaksyon si COVID-19, malimtan ni sa istorya sa palibot. Pro. Ang politika na lang ni nga politikang istoryahan ta. Ari pata subong sa Agosto, pero layo pang Oktobre, pati amuna ni. No? Karamog hambal nga di pwede si Presidente Rodrigo Duterte kapapili Vice President. Kamo lang naghambal kung basihan tatod sa Section 4 sang 1987 Constitution. Naghambal gina simplihon talang. Hindi pwede makapapili any nga posisyon sa gobyerno ang nagtapos na sang iya sini nga termino sa pagka-presidente. Ti si Gloria Macapagal-Arroyo nagpapili man. Subong nagaserbisyo man si Irap Estrada nakapapili man. Mga former president. Si Irap Estrada, may ribatal to siya, may argumento to siya. Si tiway mo ko katapos, presidente, kinaglumpat mako iskangkungan to. Ginbuslan lang ko to yan ni Gloria Macapagal-Arroyo. Si pwede ko ni kapapili. Kung ni nagpapili siya sa Manila City, pila ka time gito siya nga nag-mayor. At to na may punto-punto. So, may ko katapos, turn ko. Si Gloria doon ay naging kapunto-punto. Kaya imagine mo, nagbulo sa kay Irap. Pila ka tuig pa to nabilin. Do mga 3 years pa to actionens mo. Nagpapili siya liwat, presidente, nagdaog pagid siya. So ang serbisyo ni Gloria, hindi lang 3 years, kundi 9 years pagid niya. More or less. Kaya nagpapili pagid representative dito sa Pampanga. Subong si Presidente Rodrigo Duterte, bungga niya. Ang bali Duterte siya, pugong lang muda. Kung gusto magreklamo, hala, file lang mo to kaso sa Korte Suprema. Aksyon, Bryan Morden. Aksyon, firing line. Speaking of politika, mga kaksyon, tidri sa aton sa wakulod ang balko na sa inyo, sadya ng linibutay di subong, sadya ng kinamangay, kag mga mitingay. Sa Negros Occidental, nagaulo umpisa pa lang. May mga dulo denial pa, may mga inang tawag daton nga pa cute-cute kuno anay, endo way pa na iya do. Amo ni muna. Pero do kanami nagidihambal action hands nga o papili ka gobernador. Pero ginarespeto tama na sa Attorney Jan Orola. Kaya hindi man basta-basta magdeklara kada kung way kay mo ya supporter action hands. Mano kada way kung mahambal ka lamang kadto sa baylihan nga pagabuto o masaot ka lang chat siya to kung hindi ka gana dahil mugwa sa baylihan ka mag-inom skilid to. Tiniya pagsulod mo sa politika ya ka maghambal nga oo papili ko gobernador. Sigurado dapat intact ng imo sini nga pag-maneuver dira. Intact ang makinarya mo dira. May mga mayors ka dapat nga ginauyatan, mga board members, oo, amo ning mga tao uyatan mo, and the pinaka-the best pag nga uyatan mo action hands, ang may damo kwarta nga makapundo sa imo. Si Attorney Jan Orola damo man ni kwarta, amo ni naga-manage da sa kwano Vima, di ba? Vima. Ano pagid? Kadamo lang sa mga negosyo. Anay City Administrator, and congressman, may mga Oroland. Kita nyo na Orolanda ang subdivision. Damo na siya kwarta, pero kulangon ina kung magpapili kas Negros Occidental lang ubuson yung ng personal money. Ang istorya nagagwa nga nakalibot si Attorney Jan Orola sa Negros. Kag may ara sa maging pamuyan nga mga tinaga sa pumuluyo. Nga daw nauyunan sang pumuluyo suno sa iya action hands. Siya mo nang himuon taho, amuni muna. And aside that, ginpamangkot naton, di kagibla nakaparistro, sir. Hindi siya katumbok yun. Lipat siya torney ba? Ikatatlo, ang pag-support sang Yanson family sa iya, nga ti buyan, action hands buyan ang 200 milyones pesos para igasto lang kay Attorney Jan Orola para ma-enkwentro sa kay Gob Lacson. Ari sa Attorney Jan Orola, may lawig-lawig ng interview to sa iya. Sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Bryan Morden. Attorney, i-clear lang namon, ano ka matuod nga ti mapapili kagidya gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga elections? Well, una sa tanan na may gabi sa atong mga kauturan kung gabi na daan. Ano nga pagpapili nga mga balukan nga galipot ako pirmi sa Negros. So paglipot na ako sa Negros, salin kaluot kanto ni Lupaan, Kanatrapa, tamo ko kinakatuan. Kasi ako na paglikaw-lagaw, ako may mga nakitaan na mga dapat na himuon sa Negros Occidental kasi sa Bacolod City. Yan sa Bacolod City, may mga plano ito sa una parte sa mga manukan, parte sa mga merkado,
Yes. Sa sino nga mga nagliligid sa pinulat, paglibot ko, nakitaan ko nga sining ko, hindi lang dapat kita magsalig sa kalamay, sugar industry, kundi dapat din mahimo kita sa ibang paging mga negosyo. Okay. Parehas sa mga maritime industry, shipbuilding industry, makatag obra sa mga pamuluyo, no? Kat not only that, kinala papakuron sa manang ato nga industriya, Yes. sa manufacturing, no? Kinanglan natin puerto, agot nga makapadala kita sa mga produkto nga mahimo. Kaya nga angas kung Singapore, Thailand, kabakot, kagramo sila sa export. Kita wala ang aton na lugar na libutan sa tubig, surrounded with a body of water. But yet, ang aton na puerto, wala kita makakita sa puerto nga madalom o kung na-develop sa Philippine Port Authority na mausata para nga maka-develop kita sa mga produkto, maka-export kita. No? So, with that, ako na paglibot, so, may nakapamangkot sa aton kung natin nga di ka na lang abi magdalagan sa official subdays ilakadlaw sa Bacolod o sa Negros. Hindi ko namin manina. So, ako niya namin manina. Pero kung na-chance na hindi, no? Namin man, pero wala mo kung sino nga matlagan ko dayon. Okay. Kali kasi ang ipan, na-pick up pa na nila siguro kasi nahampal nila na. At sa sobrang linahog-lahog, di daw Viral. nag-equal na. Nag-viral gold nila, nag-kibot na. Nag-viral na. Nag-kibot na lang ako para sa abot ko rin sa Manila sa nagsikat. Kaya nagsigi-sige na natin. Yes. Pero medyo ako lang, the fact na nag-viral at nagustuhan sa pupuluyo. Nagustuhan nila mga ideya. Kasi hindi nga nagustuhan, hindi lang ako ng ideya. Kung nakita nga, kasi gusto nga sa pupuluyo nga kambyo. Kasi may bago-una naman namin ng mga ideya na mabuling natin. Kaya ako sa mga interview man sa ibang na radyo, ang feeling ko siguro, ang manami man sila siguro, na isuggest mo na natin sa atin na gobyerno. Kung sinong ating government official sa dito sa address sa Negros Occidental, kung nagahimo man natin sa maayo, tinga, hindi natin pag-ugyonan. Pero kung maghimog naman, abisa nga gusto sa mga tao nga, pag-una man kita ng mga idea, that is another matter na siguro ating mga tarawon. So, kung pagdalagan sila yung magdalagan, hindi naman sila naka-decide na ako. Wala pa man ina, mga April, October, pa ina. In fact, kani, hasta December, pwede pa ina, may mga sistema, ina sila na may mga substitution, pinanangaymoon. Ang ako lang yan, ako ever is interested to run, pinagan ka. Kung gusto mo supportahan ang ating na presente ng mga officials, supportahan ka. Whatever is the outcome, basta preparado kita sa mga changes. Ito po, nagapandemya kita. Kung nagapandemya kita, dapat preparado kita. Damuon ka hospital ta, damuon ka mga bulong ta, damuon ka mga oxygen ta. Develop ta natin mga manpower na mga nag-ulubra sa mga hospital. Amo na ang ato na dapat ng mga preparasyon. And not only that, dugangan tabulig ang ato na ekonomiya. Mga batamaton natin nga wala nga ang tanan ng mga nag-ulubra sa mga industriya sa turismo mabuhi man. Ang mga tao ng mga farmers mabuhi man. So dapat kinanglan ko ikaw leader, kinanglan pangunahan mo na. So anong bot sa lingong attorney, gina-consider mo ang pagpadalagan pero do hindi pagid ka mapalayag subong na mo sina? Hindi ko magabatian masyado ano to. Lingkong attorney, gina-consider mo ang magpadalagan pero subong hindi mo pagin mapalayag kung matuod na ini o kung hindi pa. Tapos sina. I-consider ko magpadalagan? Yes. Okay, kung ibisihan ko sa statement mo daw, kadako gid sang porsyento nga magpapili ka sa Negros Occidental bangon ngiti. According to you, may ara sa may mga nagalusot nga mga information ngiti do nagustuhan nilang imo nga mga gusto matabo sa Negros. Well, ang akon kung magpapapili man lang wala pang tanay ka man siyempre may konsultasyon Yes, hindi man dali-dali tayo. Makonsulta kita na number one kinana may partido ikaw. Yes. Ang partido nga sakyan mo kinanglan may ara man na organization gid. Kaga makonsulta man ta sa mga nagalain-lain na mga opisyalis ng siyudad o sa probinsya o sa city na makabulig pa sila na matag-advise. Kaya kung ayaw man lang kung nag-upod man lang ang Omega kag Lab Negros, siguro tanawon naman ina pero nag-upod naman na sila. It's just a matter of giving them the right information kag support. Kag kung mga pumuloyo na iya mo ma-decide. Yes, correct. Kaya kung ang pumuloyo masilingan dapat gyud mag-ugyon ang Omega kag ang
ang last day ko, sumayo man ang ilan na mo on ka ba, na yun ang tag-ilan na mo, then go on. Yes. At doon masih sila nga daw tayo siguro na kulang, dapat tayo matati, iyan na itong panguloyo ang desisyon. Amo na akin. Ari pagid ang isa attorney may naghambal nga dito kagin man sa DSB nagpa-rehistro i-clear lang namon tonight kung matuod gid na attorney. Well, ako panukat magkatukan kasi sa kalugar. Kailangan na maparehistro ka man yung imong residency. Abo po, abalo ka, ang kumaglagan ikaw, it is a question of residence or domicile. Yes, Kasi correct. kita na domicile, may intention ikaw yung mag-return. Kaya ako yung domicile ko, makulog yapon. Okay. Kung magsilinga man residency, temporary, kung ba nang binibito, temporary lang ina. Kaya naman gani ako nga sa palay, temporary man gani ina. So, kung ganon nga, ang lain-lain ang interpretasyon sila sa iba niya gani. Kung ako rito sa Salvador Benedicta, nagpa-register ako sa domicile, ako na ilistaran, temporary man lang ina. Because na may lugar dito nga nauyunan ko. I see. Ilistaran. Pero sa Comelec attorney sa DSB kagin nagpa-rehistro. Kasi wala na, regardless of whether it is Comelec or Comelec na iya o kung business permit, hindi mo na wala na iya. Because kailangan magparehistro kasi depende na sa imo kung neither na masigihon mo ang pagparehistro para makaboto ikaw o kung magpadalagan ikaw. Wala man kuya plano magpadalagan niya sa Salvador Benedicto. Wala pa man kuya nagsiling nga madalagan ako yan sa hindi na Salvador Benedicto kundi sa probinsya. Wala pa man. Wala pa rin natuloyan para natin na ako nagmahimo. May harap kung sa mga programa na pag-inditar sa mga negosyante kang mga ibang na mga negosyo nga madala na dito na makaparticipate kita dito sa Dubai because there is an ongoing Dubai Expo mga preparation sa October. I see. Kaya alam kita na China ASEAN Expo na gina-invitar ko man ang mga negosyante in fact i-presentar ko na ina sa mga Chinese community na kung sino may ara gusto mag-participate sa China ASEAN Expo amo na ina i-presentar ina through virtual. I see. Attorney last na lang gini inang nagsikat man ni kagapon man mo gwa. I don't know kung paano mo sabton nga ang masupport sa imo mahatag 200 million yanson para magpapili ka attorney. Ano ko matuod din attorney? About 200 million daw na kayo na. No mayo. Ang matili ko na yan daw hindi nausto. Hindi ginausto. Wala din na yan nakasigilanon or nakastorya sa akon niya ang aiming sa mga yanson na pamilya. Hindi ko ako na ginapangabay na sa ato mga kauturan, hindi na mapamati sinakay wala na sa kamaturan. It's not true to that. Mga rumor na mga creator ng storya para sa iban. Pero ang ako masiling na respeto konta ang yanson na pamilya, may mga hindi magkaintindihan na sila. Pero they are all my friends also. I respect the old baby and I respect also the other children. They are all my friends and I don't want to be a source of feud. I don't want to mag-create ako ng isang problema na hindi sila mag-inintindihan. So there is no truth to the rumor that Mrs. Yanson is providing me a fund of 200 million. Ako na kayo, I don't know, wala mag-sinamit aspirasyon na naman. Kaming kaso maglagan ko rin, wala mo kapangay kwarta. Yes, Naman kaya ako na yan, kung ano lang yung masarangan ko, pag ikaso maglagan ko, pero that's why na magdalagan ko sa congressman ko, kung ano lang masarangan ko, taksarang gaya Yes. Okay. Muna nga, wala man ko nakaayang magaw. Ito, amo lang tumasarangan ko. At nag-istorya na gid man ta attorney sang ginatawag naton politika kagangalan mo gagwa tonight before kita mag-end abi anong gusto mo ipalabot sa Okay, amo na maka-aksyon ang aton sa interview kay Attorney John Orola. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Nakatuyok-tuyok na gid man siya gali sa Negros Occidental kag maghinon-anon sa Pumuloyo. Timagin share to siya nga mga posibleng himuon niya sa Negros Occidental if in case gidman. Aksyon Firing Line. So tilang tawon ta niya kay ini nga mga palayag niya makaksyonon pisa pa lang ini. Actually, sinimat tiniyon ato siya dito sa Metro Manila pero way man ta na mangkot kung gaano to siya basi may family affair to sila iya ginkadto dito. Pero sa September 4 nga mara sang convention ang PDP laban si Attorney John Orola isa sa gininbitar Aksyon Firing Line. sa PDP laban, imbitado siya ti balantayan gid ini kay according sa report amo na ang panahon nga basi i-announce niya gid
ang posibleng pagpapili bilang gobernador sa Negros Occidental. Ang manahambal naton kung may magpapili gani, pabay ilang, no? May nag-chat di sa aton yo sa Aksyon Bright, ko nagparehistro siya sa Don Salvador, may nagpetisyon man to. Kaya hindi gin si Jan Orola, hindi gin man niya taga Don Salvador mo. Wa isang Orola to yung original nga apelyido to. Morden. Ato to ya, Morden. Native ako yung sa Don Salvador, Morden. Never ako nakadungog or nakabati sang Orola nga apelyido. Pero ka nakastay ka to ya, sa masubra na pila ka bulan, gusto mo magbuto to be sa iloto, 6 months before sang eleksyon, pwede ka gidya makasaylo, or magpapili ka 1 year before, pwede gidya makasaylo ka to. Tiway ko kabati sang Orola nga apelyido sa Don Salvador. Tibot lang kung may nagpetisyon to, duway man guro. Arang isa, balyagin petisyonan, way gani si Orola, gin petisyonan to, nga way gina siya apelyido Salvador to. So si Albi Benitez siya nga bantog, ang bantog nga family, isa lang sa mga original kag mga daan nga pamilyas Bacolod, gin petisyonan. Ang balkugin may sugpon. Tiila na niya. Nakulat-tulaton lang na basta amo na niya ang eleksyon. Tanan nga mga buslot, bisan gamay-gamay na lang ginang buslot, tukibo ni Aksyon James. Tanan nga buslot pang tukrion na iya para makitaan na ang gusot. Ang balmis ng amigo ko subong sa Aksyon Bray, ang mga pigaw performance subong nga mga incumbent, grabing gwa sulod nila sa balay nila kag sa kwan mo Capitol kag sa mga city hall kag mga municipal hall nila. So imagine mo na Aksyon Bray nga bisan gani nga ribbon cutting lang sang Casillas, gatambong na sila subong. Imagine mo na Aksyon Hands ha. Sa una hindi mo na sila magkalakitaan. Oo, sige lang na sila pungko da kag din sila magsuroy-suroy, pero subong bisan ribbon cutting sang Casillas, matambong kag magpalitrato. Amo na kun wala ikaw sang performance. Aksyon, Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Ariho, abi pag tumar ka mo sang DTX 500 capsule ay nan para magbakod pag inyo sa nga immune system sa kampanya sa palabuton, magamit na sang DTX 500 capsule. Ang pag-inom sini makaksyon maayogid kay may tatlo ini ka anti-diabetic properties. Charntin nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin mga kaaksyon. Ano? Sa imo pag-exercise dira, gusto mo makompleto ang imo sini nga management sang liver detox, mag-inom na sa kaladakpan kag balita man gikan Kapitolyo Provincial karon isa-isahon tani. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Time check. Manamyaw kita sa aton sini nga mga kauturan, mga kaksyon. Ariya. Si Greg Hostiniani Puertas, may gabi Aksyon Bray, monitor from Yusho Port, South Korea. Bao, kalayo ba? Alex Montesa, naga-monitor man. Joby Monares, thank you, Gid. Si Meloni Calvas, hamalya, uhala, gapamike. Oo, may ara. Imbong Jocampo, naga-monitor man. Angela Liarte Gayon Dato, Trixie Busillo, Francisca Puso Moderaso, Evelyn Miranda, Alma Pavontuza Bantad, may gabi Bray, monitor lang kami di sa Pandanon, DSB. Tamyaw ko lang akon bana nga si James Bantad, ga-shot kay Tugnaw. Lilibet Malaka Pabilio, Aksyon Bray, basta ako grupo progreso sa gihapon, Mayor Bing 2022. Si Marilo Villar Tanaman Araman, Angela Liarte Gayon Dato, good evening Aksyon Bray. Watching live, FB Live, Bangga Tutong 1, Barangay Pilisa. Titing Angels, Araman. Alma Pabontaza. Fabontuza Bantad. Jezebel Bakilier Timplatura. Good evening, Aksyon Bryan. Ga-monitor kami ni Moises Padilla. Pag-greet lang kay Papa Moises always ginaga pamati sa radyo. Salamat.
Salvador Inocencio Araman, naga-monitor sa Purok Pinya, Barangay Maaw. Liaang, salamat gid. Ana Sinoro sa La Carlota, La Granja, compound, Pilar compound, naga-monitor. Alex Montesa, ginag-greet ya si Star Mayo, Doc Matt Mayo, sang Minnesota, Jinky Dayalagdon, upod ang pwersa sang ARB community. Thank you, gid. Roselyn Tanalgo, Filizardo Canoza. Araman si Ana Sinoro, Paul Spat III, Hill Javier, may gabi Aksyon Bryan, monitor lang firing line from Molino, Cavite. Salamat. Si Eva Gradas Baterna, La Carlota, Barangay Yubo. Thank you, good. Nida Biliote Olarte, Alex Montesa, kung di malaso ng Pilipinas sa hiwit nila Duterte ang bongo, kag bongo, mangin tutoy nga chihuahua lang na si thin-skinned nga senador daw ginbonggo ni Duterte ang Pilipinas, kahoy duldos. Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man upod siya sa pamilya. God bless and more power to ARB. Marilo Kahilig, naga-monitor man sa Barangay 1-A Manapla. Thank you, kid. Si Alex Montesa ang basta si Vice Gov lang kuya maupod bahala ka mo da kung kay run chicken run kamo maupod inyo bubod inyo tuka ano to kuno. Kairos Flaky sa naga-monitor man, hi lang kuno kay George Gargasirana. Tuto Balolot, Milail Oligo, naga-monitor man, wala na ya may petisyon kay Urula kay ti kanding masungay sa bukid. Liberty Binitin Ubaldo Araman, si NC Phil Indrina Perez, thank you, good. Si Everlinda Miranda, Dore Suarnauba, Sele Kalimba, maayong gabi. Si Carmelo Garingo, good evening, Subray, kaklaro naging nga mapadalagan siya 2022 mapamahal-mahal pa. Ikaw bigin tapat mo ginayon, Mr. Carmelo ba? Gintapat mo gid. Milail Oligo, wala man niya may petisyon kay Urula kay kanding masungay. Nabasa ko na. Everlyn, nambal niya ang ako niya kung sino lang madaog. Ba mo nang mayaw na. Neutral gid lang. Leia Younger Esquivel, naga-monitor sa Talisay. Sanso Jaime Allen, good evening, Sumbray, watching live from Houston, Texas. Lilibeth Gutera, oy, sinang ng Liboy, salamat. Sa Purok Santan, Payaw, mustas tuto da. Fernando, kag sinanay da, sino pa da. Salamat gid sa pagmonitor, no? Dads Aberia, good evening, Sumbrayan, Yapon, Tagalantaw, kami di sa Imo, Barangay Sumag. John Biatin si Balios, yung gabi Sumbray, keep safe always, greet lang si Balios family, Ibi Magalona, nga nagapamati gid sa Aksyon Radio. Milail Oligo Araman. Sige, balik ko dugay ha. Ma-relax lang ko. La 7:46.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat Walang duda, todo bigay. sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton siling nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:57 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso anay naton sa inyo mga kaaksyon
Ante sa report ni Aksyon Jan Diaz sa patrol kay padayon subong ang press conference ang Land Transportation Office may connection ini sa piki nga lisensya. Aksyon Bray, mapadalagan si Orola, gobernador, hindi na siya kay Lacson. Eleksyon po madaog si Orola sa koleksyon. Pwerte man ang inyo nga mga opinion ba. Good PM Aksyon Bryan, monitor lang kami ni Barangay Handumana na kagtamyaw lang ko family Arsinas. Salamat, good. Sige. Aksyon Bry. Okay, hindi ni sa ako, na. Sige. Last 7:52 action hands try na to nga buton sa action dyan, ano? Sinimati niyon. May gabi lang kay George Gargasiran, nag-monitor sa Singkang. Salamat, good. Alex Montes sa back to base LTO fixer sanda na kamodira kay pangubuson gid kamo sikop daligid lang sa mga fictitious pa nga mga profile pics nyo sa FB. Helen Sarita Araman sa Morsha. Sige. Hil Javier, preparar kamoda LTO. Okay, nabasa ko na kayo na, no? Kay gamonitor na kamo, ginamonitor na kamo subong inyo profile pic nyo sa FB damo na biktima. Ay, tuod ka. La 7:59 na. Ang report action dyan sa patrol dulong sa aton sa D3 Bayo Duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action dyan, may gabi. Mayang gabi action break kag sa tatanan nga mga ka-aksyon. Bago kita man natapos ining press conference kag patigayon sa Land Transportation Office sa LTO 6 no diri sa isa ka hotel. Diri man sa may surad sang Bacolod. Although ginapatigayon pa nila diri ang pag-document kag plastar sang affidavit diri sa may police station number 1. Kaya ang tatlo ka man nakaladakpan sila diri nga sunod-sunod nga operation sa mga adlaw diri nila gindala action by karakip natong taga-surad sang Bago. Sunod kay Tony Gaudio. Sure gitong sa Bago election dyan? Yes, action by. Okay, sige, padayon. Sunod kay Attorney Gaudioso Gidospan, ang Assistant Regional Director sang LTO 6. Nag-ugat ng iladring operation sa isa ka reklamo sa isa ka persona sa kapulisan sa Bacolod City Police Office nga inisan kabaton sang peke nga lisensya. Magsiring peke nga lisensya action bray, ini isa ka lisensya nga ginhimo sang hindi otorisado nga mga individual bot silingon gin-release no sang mga persona nga hindi o kung wala nagtatrabaho sa may Land Transportation Office o kung wala nag-agi sa nagakaigo nga proseso nga ginapatuman sa karon sang LTO. According to kay Gidospan, after dito sa from police ginahatag ang information sa katapo sang LTO Bacolod Field Unit. Of course nga ginapamunuan ni Mr. Ruben Tampos. Si Sir Tampos action brag gin-verify ini kag gin-check kung matutuod ang lisensya na ibaluan nga peke galing lisensya. Kag liwat pa gid ini nga gin-verify sang LTO 6 kay bangod nga meron sang verification section ang LTO 6 action Bryan under sa opisina ni Assistant Regional Director Gidospan Action Bray. After sina dito nila naging kasa ining operation, entrapment operation kay naibaluan nga natalana kung tani nga maghatag na naman sang lisensya ining persona. No, duwa ka mga persona mag-live-in partner ini sila, no? Ang una nila nga entrap kay gilamang sang aga sa Bacolod Central Market. According kay Attorney Gidospan, ang una nila nga transaksyon para ma-conduct ang entrapment operation 4,500 action bray ang gin-offer sang ining duha ka o kana mag-live-in partner nga sa baylo sang lisensya action bray. Sa ulihi, kiti ang balila katsindihan sang mga persona nga ini nga pandemic kuno nagpasugot ining mag-live-in partner kaging kilalasan day Loribel Antiquera kag Jefferson Panisa sa barangay Mansilingan sulad sa Bacolod nga ang bayad 3,000 lang sworn action bray nga makakuha na ini sila sang lisensya. So pagka sang 3,000 nagsugtanay. And nakita ay kaina gin-conduct idiri ang kon gin-map abis ang mga otoridad upod sa Bacolod City Mobile Force Company si pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Edsel Manzano ang iladring operation kag nangin madinalagon ang entrapment operation kag recover action bray ang pila ka mga kagamitan kaangay sang 5 ka mga peke nga lisensya, 2 ka cellphone, kung ka magsala ang marked money na gadanga 3,500 man mismo plus ang proceeds
o kung kwarta nga daan sining mga persona nga 2,500 pesos lisensya sa isa ka mga persona nga peke man kag may mga form diri no kay gapadala sang kwarta espesyal nga nagabayad action bribe. According to Keto ni Gidospan, nahibaluan nila kaina nga ining duha ka mga persona nagatransaksyon o kung fixer man gali outside of LTO. O sila nga wala gid sila nag-obra. Action bribe? Ining duha ka persona mo ni mag-live-in, hambal mo fixers ng LTO or may other party pagid? Hindi sila fixers ng LTO, pero naga-fixer pagid sila yung action bribe para sa nag-obra sang lisensya nga peke. Bot silingon, kumbaga do agent sila abi, no? Manog patigayon abi. Manog patigayon action bribe. Okay. Kung gusto ninyo gilayon nga amo na ko rila pakinggan nyo, gusto nyo hindi na kamo mga budlay, magproseso, kami na bahala, bayaran nyo na kami mo sining kakantidad, makakuha na kamo nga lisensya ninyo. Ining duha ka mga persona, mo sila nagkatagayon. Sang ulihi, na diskubrihan nga may ginakwaan gigali kag ang gaobra pronektado sining duha ka mga persona. Kay kumbaga action bribe ini mag-live-in partner, directly sila gali nga naga-transact sa naga-printa o kung naga-laminate gid sining mismong ID o kung license abi action bribe. Dito kag ginkandak ang operation tubtob nga nagkagat ining taga-syudad sang Bago ang ginkilala sang aton nga mga otoridad nga si Marlon Pandungan sang South o kung purok sa Paho South Barangay Talok, syudad sang Bago. So pag-abot dito sa lugar, according to Keto ni Gidospan, nakita nila action bribe dako nga laminator, bot sila mo na ginagamit para mag-laminate, printer action bribe, ang mga stampad, according to Keto ni Gidospan, ang stampad hindi lang iya ka LTO, may stampad sa nga pang DOH, may iya ka mga skilahan, may stampad siya sa mga ahensya sa gobyerno. Nga mo ni Black Sabay ginagamit sa mga ZIL. Kaya di ba kung may mga official document, kinanglanon mo na seal mo. Mga silyo, dapat mo. Oo, mga silyo. Digto na recover sang o kunakitaan sa mga otoridad. Mayara pagid siya sang do isa ka gamay nga machine nga mo ni para ma-insakto gid sa kadakuon sang isa ka license, LTO license, driver's license, nga pagsulod din sa action bribe, do gina-cutter mo lang nga insakto gid ang kadakuon. Okay, kuan mo na universal man action na dyan mo, plariho mo na tanan mo ang kadakuon, ang PVC nga ginagamit nila. Yes, kag digto man action ba nakita nila nga pati ang measurement, kabala di ba ang sa mga ORCR nga ina, ang kilid yan na may mga buho-buho na action bribe. Yes, May ito pag ito sa gamit nga para magbubuho o insakto gid man sa kung anong ginaitsura sang ORCR. Okay, kilid na, pag buho na daw gision mo na rekta, hindi na magkiwi-kiwi mo, rekta-rekta na. Yes, action bribe. Do linyaya na mo. Do linyaya. Amo na ako ng Attorney Gidospan nga amo gid ang mga gamit gid sa para sa pag-ubra ni drift. Lamination, printing, kay may computer man, may memory card, kag ang to action bribe, may mga resibo gid sila nga ginaubra. BIR man? Ang resibo, namin ko gaubra sila resibo. Gaubra sila sang o kung ga-release sila sang resibo. Yes, mo na pamangkot ko BIR man na. Ang resibo BIR nga number pero LTO halin. Kaya ginaubra kali nila action bribe, ginascan nila ang resibo, gina-edit nila sa computer para butangan lang sa ngalan. Tapos release. Kumbaga, example din, may isa lang ka persona nga nag-process LTO, paon nila na ang resibo, pwede i-scan nila, islan lang nila ngalan, islan man nilang pet sa action bribe. Purtino, abilidad sa tao. Action dyan, before ka mapadayon, basi may idea ka na in advance, anong kurso sa tao ngayon, Iman? Why kuno magkitab nila na sa mga otoridad, sa Attorney Gidospan kaniyo ga sadlaw wala man kuno. Purtino, sige go ahead action dyan. Oo, wala man gid sang ginatawag diri nila nga ihibalo regarding sa action na bribe, no? So ang natabo, isa mo na nag-conduct nilang operation, ang imadidalago ng operation action bribe, tubtob nga ang natabo is nadakpan kid nila kag na-entrap kining tatlo ka mga persona. Ang kakatabo sa diri hindi lang reaction bribe citywide ang ila operation or province-wide. According kay Attorney Gidospan, ang report sa syudad sa Iloilo, kag probinsya sa Iloilo, nga digto may ara man action bribe kaangay sining mga kaso. Nga may anuman sang license pero wala nagaagi sa LTO. Natukiban lang nga may mga lisensya sila ay gali kay peke.
na ibaluan sang anti-fixing team sang LTO sa idalom sa opisina to ni Gidospan nga ang mga peke nga lisensya ginaobra kag nagahalin dari sa probinsya sang Negros Occidental. Sus, para kahuluya ba? Kag digto ginapangdala sa syudad kag probinsya sang Iloilo kung may mag-request o kung may mag-transaction digto Aksyon Bryan. So meaning may mga branches na ling mga agents nila. Yes. Kaya ang baga nito, basib lang ko no kilala man sini mga persona Aksyon Bryan, ang ginpang kuhaan nila sa sini mismo nga mga lisensya. Pero may ara kada, I'm sorry Aksyon dyan may ara kada sang kwan, sang pike da, pwede mo malitratuhan hingagaw, may padala di sa aton. Okay. May ari ko di sang litrato Aksyon Bryan. No? Ginpasa ni Atty. Gidospan. Sige, kay malantaw mata sang hitsura, yabi kag sa original, abi. Actually, Aksyon Bryan, ko dito sa iya, ang peke nga lisensya, do pareho ni sa Aksyon Bryan nga kung mabasa gani, ga lapta, no? Ang mga ink nga sulat da, ga kalabat, basa, ga lalapta da, ga... Tama ko tatabi si Attorney, may gabi, ano gani ang kinalain sa peke, yung license? Anong itsura yan gani? Well, ang itsura is na, ang fake na license, laminated ang itsura ya Okay. Kaya nga aton yung genuine nga license, ya laser engraver niya ang nag-produce na. Oo. So, butsilingon, maski mabasa na ya or balion mo, hindi yan mabali ang aton nga, hindi siya mabali mo ang aton nga lisensya. Okay. So, maski i-fold mo siya, hindi na siya yung bali. So, pareho. May license. Oo. Kumbaga, tig-up ito ya. Oo, Flexible siya. Flexible. Hindi siya yung bali. So nang iyan niya nga mga naka-reflect din nga mga letters or figures, hindi siya ma-erase. Kasi nga maski kuskuson na siya, hindi na siya Ang ilan niya ginarili sa tornyo nila plastic? Naka-laminate? Yes, laminated. Both sila makulod, siguro papel, no? May papel kaya may laminator sila. Pero ipid sila mag-ubra, that's why nga kung hindi ka sagad yan maglantaw or hindi ka familiar sa driver's license kaya na-produce yung LTO, do not be able to know kung anong diferensya or makalusot siya kung mga checkpoint, makita mo license, kung layo, makita mo. So, makalusot sila. Pero once nga ma-verify, ang holders na can become liable for falsification. Lisansa ng intuan, ano? Oo, muna. Siyempre, may bakal siya Wapo pa na sa kastar. Actually, ang ilang gina-produce nga license, mas attractive pa nga sa license nga gina-produce ang LTO. Okay, mas matingkad ang ilang kulay, mas nami ang ilang, mas dukot ang ilang nga printing. Pag very attractive na, ginabutang mo na nila sa plastic jacket. So may ang iba na nga sa Iloilo namon nga nakitaan. May ara gani na nga daw resibo nga gina-fold pag ginabutang sa other side. Ba totoo? So kung mag-present sila sa imo, kag i-manukot sila sa imo or i-deliver nila sa imo, very attractive niya imo license. Wala mo gid nga abi niya tutod. Sige, thank you, Gid. Aksyon ba kinahinga Aksyon dyan, sa ni Gidospan, no? may laktan siya. Kahit tayo mabangkot, pagkita sa mga serial numbers, bla, paano na pala rehos tanan-tanan? Daw muna, bla? According to Aksyon Bryan kaina sa early press conference, ang serial number sinukunawa o ginalantaw Manila na hindi pwede magpare-pareho. Kaya ang recover nila lain-lain man Aksyon Bryan, pero ang kadamuon sang ilang serial number pare-pareho man tanan. Like for example, anom lang gid siya, sa iban anom man, pero ginabaki-baki nila mo nang Aksyon Bryan nga mabalaan sa nga peke, kay pag-register mo sa system nila, may kapareha. Pero ngalan, wala ka exist. Pero pwede man ang patan lang, butang lang da. Total, pike ba niya? So, amo nang natabo Aksyon Bryan, no? Pero isa di kayo nakagilaragway, pagkidila, mabalaan mo na kuno kung peke, kay ang kung matuluan mo sa tubig, bisan gamay lang nga tulo. Galapta na. Gahabok na siyang papel sang ilang ginagamit nga laminate mo. Kasi siyempre ang original ni Aksyon dyan, special PVC ning ilagamit na plastic mo. PVC. Nang kumbaga amo na siya nga Aksyon Bryan nga wala sa ginalaminate, do ginaprinting agi ni sa kuno ya, no? Ang iya ka LTO, ang iya niya ka mga nagapeke
papel nga siya nga ginaprint nila sa papel back to back. Aha. And then i-laminate lang nila. Okay. Nipis, ba si Oslo paper ina siya? Pwede man. So, ang nila doon something kung mga special paper, kaya na-recover nila paper. kaina mga special paper nga damol-damol sa Aksyon, Bray. Aha. Amo na ginabali nga do ang itsura, yung sa printing, nga do, tinaw kung parar sa original nga lisensya Aksyon, Bray, kay no? Kwan, papel siya mo. Ang papel yan, masulatan mo yan, limpyo. Ang sa PVC yan, siyempre, lain na siya mo, plastic na eh. Buron. Kag kung sa Buron. PVC, ang aki, sinado medyo nagadamol. Oo, Aksyon, Bray, no? Ang sa ila printing niya, ng pino-pino, pulido, nga pagka print kay printer nag-agi Aksyon, Bray, no? Yes, correct. Nakita ko to kayo ng printer, regular nga printer nga ginagamit naton kangay sulod sa new center, amo na ila printer nga ginagamit. Mga kinon-kinon man na. Oo, kagang Epson, no? Amo man na ila ginagamit nga mga printer. And then, ako dito kay attorney, kaina, gidospan, damo, kuno, sinulpot, ginatos na ka mga persona, matapos na ibaluan ining report, ginatos na nagkadto sa makapuan kay nakang nagreklamo, nga nakakuha sila sang peke nga lisensya. Ako, delegid lang, no? Dira may argyo ko gamay. Nga, ano nga reklamo sila, why sila kabalo nga pike, gilang ginbakla nila, bonano na. Ako din kay attorney Gidospan, hindi na ka pa matuod lang, ako kitang gusto lang makalusot sa ginatawag nga lahi Aksyon, Bray. Nato naging agaw sila kay basi madakpan sila, liable da sila, nagahandle sila sang pike nga lisensya. Yes, amo na sang matabo, no? Kay attorney, ako din kay attorney Gidospan, kung ikaw ang persona subong, meron ka na peke nga lisensya, ang obrahon mo, insigida, kadto ka sa LTO, i-turn over ang lisensya. Correct man, pwede man. Kaya kung hindi mo ma-turn over ang lisensya, sa tion nga nag-conduct ng operasyon ng kapulisan o kung otoridad o kung LTO, na-discoveryhan nga peke ang lisensya, pasakaan ka sang kaso. Kay liable ka Aksyon, Bray, kay ginatawag na sa nga falsification, kay nagkonsente ka sang nag-falsificate sang lisensya. Pala rihog islatan mga wayway. Damo na matabo Aksyon, Bray, no? Kay ang baladre, ikaw man Japon maapektuhan, ikaw na naintuan o kung ikaw na nagpainto, maapektado ka man Japon, kay mapasakaan ka gitang kaso. So anong kaso to bangon sa tong tatlo, Aksyon dyan? Ako din sa iya mo na under the revised penal code nga kaso Aksyon, Bray, pasaka diri batok sa ila, kagti may RA 4136 man kinatun-an nila subong ang dugang pag nga kaso nga pasaka batok sa mga persona. According diri sa ila, it could be bailable, pero depende sa degree kung pila kabilog Aksyon, Bray ang magapasaka sang kaso. Anti-fixing law gro ang tawag sina? Yes, anti-fixing, anti-red tape Aksyon, Bray. Anti-red tape, oo. Doon mo na nga kaso. Ang isa, kaya baldiri ito ni Gidospan, may multiple cases mong, no? Depende. The more nga may naga-surrender da kang magreklamo, idugang posible one by one ini Aksyon dyan. Yes, bali ang case is individual cases, basta decidido ang pagreklamo nga pasaka sang kaso. Kaya ako didiri kay Atty. Gidospan, there's no chance nga mabawi ninyong ginbayad ninyo mo. Why not to? Pwede nyo filean sila estafa nga kaso, pero kung damo-damo ang ma-file, large-scale estafa Aksyon, Bray. And then it could be indeed available, basta large-scale ng estafa, especially kadamo, mga tagreklamo. Ginalauman na nila nga maginuto kay nagari do mga labot kung isang kagatos nagpadulong sa station number 1. Nagareklamo na. So ang aksyon dyan man, dugay na ni nga mudos ila sa paglantaw ni Sir Gidospan da. Pila na kayo sa investigasyon sang opisina ni Assistant Regional Director Gidospan, isa ni katuig Aksyon, Bray. Kay nagwa sa informasyon nga ini sila Aksyon, Bray, hindi ba basta-basta nga online lang. Ang informasyon nga nabaton diri naton, sang una Aksyon, Bray, may ara gini sila bloke sa may pasamart. Ka mga tunto, no? Pero tino? May ara, ginado sila kuno yung nga pwesto, galing timing sa pagkandak sang operation sang isa ka ahensya sa gobyerno, why sila dala sa Aksyon, Bray, wala sila labot. Nagtukod sila sang kogalingon nilang LTO office na ba? Ang baga ni Atty. Gidospan, wala kami diya sang outlet. Why kami ibang outlet? Ang opisina, isa lang opisina for district o kung loan district Aksyon, Bryan. Why sila yung nagaposting da outside LTO abi dire kag nagapanginggan yung gusto mo da sigay di pungko kalandi mo ni na may ara sila? Ako diri sa iya, may ara gid kuno nga nagaduso-duso kadto dikto na lang kadto ho kay mas barato, no?
Pero abad rin na Attorney Gidospan, ang anti-fixing, amang subong na matamat nila nga matapos kag makakasaksyon bray. Ang importante, sinidiri according sa iya, dapat sa LTO, gagawin na proseso mo. Hindi nga himo-himo o konteke nga lisensya, kay dako nga sa labton sa lagi action bribe. Yes, So, subong nga gabi, ari din sila noon sa may custodial facility, sa station number 1, ang tatlo kong persona. At ito pa itong pinaka mga agents ng LTO, kay inigiri action bribe ang opisina nito ni Gidospan, may detail na digali nga duwagid ka pulis, no? Nga amo ni nagakandak sang operation, other than the mga non-uniform personnel, sila ginidi ang naka-assign diri kag sila nega-verify sining mga impormasyon. Subong gina-prepara ng mga dokumento, buwas mahimo sila mag-file sang kaso para ma-file na sang kaso ding tatlo ka persona. Pero ginatingmuan nila subong nga masikop ang iban pagid action bribe nga mahimo upod sini nila. Posible, no? posible. Kay ako diri sa iya kalaway bilang diri gali nagalin sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod dinhi mga peke nga mga lisensya. Posibleng iban action dyan, Himamaylan, San Carlos, Cadiz. Ang may mga LTO office. May mga LTO offices da. Oo. Ako pa gina, labi subong nga doon nagadamo, ang mga LTO offices, ginabantayan gini nila subong aksyon na Bryan, no? Ang abiso lang din na ito ni Grospan sa publiko, kag sining mga persona, ontatana. Hindi na nila pagsigihon pa ining kaangay nga mga aktibidad action ba agud nga hindi na madakpan pa. Ari sa ito ni Grospan sa action dyan, may isa lang ko pamangkot, pasensya gid. Inang, kundi may mga LTO, kita nga nagapanakop sa Dalanon Subong. Hindi nila ma-detect nga fake ina. According to sa iya, ang LTO nga mga agents makadetect. Ang mga traffic enforcers kag ang mga may mo iba mga polisan, mabudlayan kay may mga lisensya nga sulod sa jacket action bribe. Isa man na, makabulig man na mo. Oo, kung hindi mo na iya pagkakason sa sulod sang jacket, kapag pakita si mo sang driver, lisensya ko, kag magtulok-tulok ka lang, hindi mo na ma-identify kung action bribe nga peke. Okay. Kaya ang printing niya, pareho gid ang itsura. Do ka solido man do ka okay. Oo. Ang first mo ginakuno para mapapatudal mo nga peke, kapitan mo gid, kwaon mo gid sa sulod ng jacket. Kag bali-balion abi. Kag bali-balion. Kaya ito mo ginakuno mapaktan nga peke gid siya. So sa ibandara nga wala pa naka-turnover, ang abiso diri sa aton nga mga otoridad, ihatag nyo na kag isaylo nyo na sa LTO, ihatag nyo na to i-turnover mga peke nga lisensya para hindi ka pa madala sa action bribe. Yari mo rin pag-statement niya ito ni Grospan sa itong interview. Mga arrested today are the ones nga nag-victimize sila. Kasi kung hindi natin ipagpasakaan sa kaso, kung hindi man sila magpasaka kaso ang nagkala-biktima, sa uli na, they will get away with it, no? Para sa amo niya, kami mapile kami ang kaso. Pero ang nagkala-biktima, this is the best time na magawa ka mo pag mag-file mo isang kaso. Kasi subong arrested sila para sila sa police station 1. And so kumiyara na sila fake nga mga license. There's no way nga magamit nila. They need to renew it from the LTO office. Original. Well, hindi ka renew if your license is fake, no? So considering on, you go to the process, no? Mag-practice sa subong sang lisensya. Una, kung why ka pa sang student permit, makuha ka sang theoretical driving course completion before ikaw makakuha sang student permit. Once you're issued a student permit, ma-undergo ka naman sa practical driving course completion. Action bribe, kung hindi sa iya, minado sila, pero ka-exido sa proseso, no? Amo nang rason to nga iban, nag-take advantage siya ni action bribe. Pero according to the attorney, hindi na rason para magkuha ka mo sa peke nga lisensya kay wala gid na sang padulungan nga insakto action bribe. 3,000 pesos ang isa, no? 3,500? O 3,500. So kung dito kasi LTO, pila lang gid ang diferensya, hulat-hulat ka lang gamay o reg pa. Oo. Actually, ang ilagi ni ko nga first offer do 4,500 na sa una. Nag-pandemic, nag-3,500. Pwede lang ako nung akong kagton, 3,000. Depende sa istoryahanay. Ayo ang negosasyon mo. Hindi ko ma-reconcile nga makuha kay mo piki man, ma-drive ka na lang gid. Kag pangabuhian mo man nga naga-drive ka, labi na gid kung driver ka sa mga PUJ, taxi dira o personal mo nga
Doon di ko ichindi sa mga tao nga mo niya. Yan, engage sila kay gusto nila da sigay kaga hindi magpangabutlay aksyon Bryan mong, no? Amo na ko diri kay ni Kedos Pana. Balik lagi kandri mismo sa gihapon sa syudad sa Bacolod diri sa isa ka press conference kayon sa Land Transportation Office ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Salamat aksyon dyan sa kompleto nga detalye sining magkadakop sang duha ka agents mag-live-in partner kag ang isa nga do siya gito yang naga-imprinta sa ninyo dito sa syudad sang Bago mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Ang abi ko gani ang mga sagad sini mag-ubra mga graduate sa IT. Nya kalantaw sa ako. Di ba amo nang inyong ang inyong specialty, di ba? Pero why sila pang piki? Kung sino pa to ang graduate sa kaangay sining mga kurso, amo pa na yung mga butanan. Ini mga tao nga naka-experiensya lang, himuan nila na katuntuhan niya. Tiaryo, nagkaladakpan, ti kalamay nyo gid, no? Kalamay nyo gid. Aksyon Firing Line. Ti kamo dira, ang nagbalalakal sini, pagsulong ka na kamo. Kaya nga, sa akon pagintindi diri, dason nga tun-an sang LTO, mga enforcers naton, kag mga HPG naton, manakop sila ang mga driver's license nyo, ipang bali-balion, yun nila panabalaan nga fake ina. Aksyon Firing Line. Kag kung madagpan ka nga fake ang ginauyatan mo sa pagkagrabe iya nga violations, action hence ang atubangon mo. Sa pagkalaway-law ay nga violations, mamroblema kamo. Labi na gid ko nagapangabuhi kamo nga driver kamo, isurinder nyo na lang na pangabuhi kamo tadlong. Aksyon Firing Line. Sige, ang balita na action dyan, dalawang sason sa D3. Antang dalag ko tang mga balita pero dali gid lang action hands kay arena ang DTX o Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. relax lang mga ka-action pagbaliktad do nga ganta ang mga dalag ko nga mga balita. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Aksyon Firing Line. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupot si Aksyon Bryan Morden.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:37. Ante sa report Aksyon Marlon hinabiya gina-endorso ginaton sa Kapitolyo Provincial. Mayang gabi ilang sa kay Madam Jinky. Rin na section Marlon na. Kayong oras ko ginaapas ko lang. Aksyon Mar, maayong gabi da sa imo. Aksyon na Bray, mayong gabi daw. Hindi ni mayong balita para sa Negros Occidental. Kaya ang kinakabalakaan Aksyon Bray nga Delta variant. Tani mo malantong pwede kit mapabugal mo sa Negros Occidental nga Delta variant kung Delta COVID-19 variant free na dula na ni matapos nga kahapon ang Philippine Genome Center pagi sa Vicente Soto Molecular Laboratory nagpapalawag sumbray nga ang swab specimen no ang swab test pla. Again nakuha sa returning overseas sa Filipino nga naghalin sa United Arab Emirates nagpositibo sa Delta variant. Sipon tang sumbray mamagyapon mangkuano ang senaryo ho naghulat pa mga isa pag bulan siyan sa kuha sa isang swab test antes pagwang result. Tiyang pasyente sumbray fully recovered na. Damo na galing ang mga quarantine facilities ang iya sa nagagin dayunan. Di nagabot siya sa Manila nagliga bulan Hulyo. Dito sa swab. After sa swab, quarantine siya sa quarantine area dito sa Manila man hasta Hulyo 20. Pag July 20, nagpuli sa Sumbray dari sa Negros Occidental. Kung mo kaya pa magwa ang result sa swab test niya, isa pwede makapuli direkta sila sa balay. Pag-abot diri sa sulat sa Bacolod, nagsigi-sige sa nga quarantine. Nagana-quarantine sa another 10 days, July 20 to 30, sa isa ka hotel diri sa Bacolod City. Pag July 30, amo na pagsumbray, July 30, nag-quarantine pa isa sa another hotel sulat sa Bacolod Gapon. Hasta August 11, nakapuli giman siya sa isa nga balay. Taga-sunod sang Talisay ini siya. Okay. Sunod sa Talisay, 52 anyos ang pangidaron, lalaki, Aksyon na Bray. Kundi aras balay, tiner siya, ginahulat niya ang resulta. Kapon lang gumong resulta, nga ang swab, maging kuha siya positive sa Delta COVID-19 variant. Ano tabo, kapon mismo Aksyon Bray, in-reswab ini sa liwat. In-swab siya, nadalahig pa miyembro sa pamilya ya. Swab pa nagsumbray o para sure ba? Kung anong kaitangan sa ilang seringa lawas. Naman ang ulat to naman. Tapos naman kung anong resulta sa reswab sa pasyente ka una nga positibo kag sa pila ka miyembro sa isa ni pamilya. Sealed off ang balay nila subong. Oo. Gin na sila subrayin. Gin pangabay siya nga dapat magtuman sa ginatawag nga strict home quarantine anay. Ay gaan nagsubray ni isang prioridad mo. Iring reswab ang kuha siya. Siguro buwas mayari ni nga resulta o kung sa masunod nga adlaw. Ari confirmation ni Atty. Diaz. Kahapon sa ako, no? Delta variant. Gin-reswab to sila liwat kahapon pa. Pagsulod sang report, gin-swab to sila to check kung ang ilang siya kang ang iya family, no? Of course, nakabalik na din siya kung contagious, no? Kung infectious pa sila gyapon. Alin siya ROF from UAE. Amo to gin-reswabbing sila kahapon. Ongoing case investigation is being conducted in Talisay. Patient was advised to undergo strict quarantine and reswabbing was conducted immediately. But again, ang
iya swab ni dugay na. Kung nakalaton gid man siguro siya dito sa sa Manila during his quarantine period July 20 dito sa Manila until naging release siya August 11 kung nakapuli di sa Negros Occidental. Pag inform sa akon, do ara siya sa iya balay. So balantayan ang resulta sa re-swab sa iya kag swab sa members ng families niya. Bagod kag siling Delta variant is makalalaton no? Pero ti subong sila tanan mga sulhay man ang duway man sa may ginabatsa kag sunmar. Why man surprise symptomatic man sila tanan, no? Titira tanan mabalaan ko bala tuod di ka nang bala sa mga eksperto. Sarang makalaton ang Delta variant sa isa lang maka-COVID positive, sarang makalaton sa tubtupulo. Gani man kay grabe ni siya mo, dasig ni. Liman, no? So ang ari diri sa Negros Occidental sa buong variant sa COVID-19 na paghambalan, isa sa Lambda, isa man sa Delta, pero fully recovered na tanan. Amo nang maing balita, naman maing balita. Yes, Aksyon, Bryan. Report kikan sa Kapitolyo, provincial ang ka-Aksyon yung Aksyon na Marlon Herubaya, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Mar, tiyan mo to, no? Kabay pa nga magpa-positive di sila tanan-tanan para magsulhay maning pamilya nga ini. Sige, speaking blasang Kolo Curfew Action Hands, may isa ka lugar diring imagine nyo, Action James, do inabalang tadhana, gibla. May babae kag lalaki nga nagkaladakpan sa curfew. Ang lalaki ginsulod to sa may eskwelahan, abe. Dugay may gidakop na naman, babae. Natingala sa Action Hands nga pagtamwa ya sa pirtahan, kitaan niyang lalaki. So kilala ko maning lalaki niyo. Action Firing Line. Kilala sa babae sina mismo nga gabi. Habang sa pulis na kaday. So sir, kilala ko manang laki nga rasulod. Sa ti ko na kung kilala mo, sulod na to kay budlay na maano. Siya ka doon nag-atras kagid. Siya kabalo ka sir, ex-boyfriend ko na. Action Firing Line. Sa ano man, di buenas o kung sa pagkadimalas. Ang lain pag ito, kay isa pa lang sila kasi mana nga nag-break kay Action James. Action Firing Line. Tiway gisla mahimo, sinulod gito sila. Ahay, dugay-dugay nakitaan sang pulis, naga-holding hands na sila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action. May gabi lang sa kay Hil Javier, Aksyon Bryan, lihog tamyaw kay Tatay Adolf kag kay Nanay Milagros dira sa may Camilay, Barangay Cubay, La Carlota. Just always listening gid ni sila adlaw sa Aksyon Radio. Salamat gid sa pagtamyaw from Molino, Cavite. Keep safe everyone, God bless. Homa Lumina, Lilia Taton, Araman sa Gardenville, stay safe lang, God bless. Salamat. Stephen Gorosin, good evening Sir Bryan, and I'm watching here from Providence, Negros Occidental. Providence Negros in Barangay Estefania. Okay, sige, sorry. Jinky Dayalagdon, may gabi Sir Bryan, greet lang Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Matt Mayo, Doc, Noel Amar, tanan nga members ang EFC, kag ang family Dayalagdon sa Pandanon. Virgil Pinda sa Celine Homes, God bless and stay safe man. Si Jenny Rose Hugo Bersamin Araman, naga-monitor sa Aksyon Bryan, mangkot ko tani kung mag-renew license Bacolod LTO. Anong imo pamangkot? Alex Monte sa piki na daan ang itsura nila, piki pagid pati ginahimo. Ang itsura nila dito piki Ila to yung itsura gid, no? Ginahimo nila pati theoretical driving course certificate nga piki ginabaligya pa nila 2K. Ka mga bag-ong applicant Sir Bryan, nami ni sila pangyingalon. Anong pangila? Pangtingalon guro niya ay. Kagi painom sa isa ka paimnon sa isa ka galon nga langgaw. Kapintas man sa kayo mutisa, no? Milail Oligo, ginagrit kagawad ma sa Mambulak sila'y Timay kag Monit Lubaton. Wow. George Gargasiran sa kamahal sa pag-apply sang driver's license, ti iba niya avail fixers or even fake ID, but once madakpan ti hindi gidworthy. Husto na. Ka mga tunto, gid nga mga tao.
Alex, daw kaangay isang kinawatan nga ginbakal mo sa kawatan sa kaso mo nga falsification of public documents. Nami pangitaon ilang at ang kugo pang tahion. Okay, sige. Ari pang iban sa dalom yogs, bray, pero tibirada ba? Doon di magpati si Sir Ronald Ayan de Liomes, evidente ho. Tuod na, sir. Do hindi gid mapati nga pinagtagpo sila liwat mo. Paglingling sa pertahan, so kilala ko tong laki yaw. Atrasa, basa polis na no kaday, dasulod na to kay kapalalagaw si mo gabi na. Sa ng laki to, biklala ko to. So ti ano? Si ex-boyfriend ko na. Ang basa polis ti Mayo kay nakita na kabaliwat, isa pa lang kay simana nga nagbulagay sila. Dugidugay, ara na nag-holding hands na. I-send ko lang Aksyon JM sa imong akon nga picture sila nga duwa. Kay do hindi ka magpati Sir James mo. Sir James mo. Nga nag-holding hands na sila nga duwa. Tiway mahimo. Way takbalo kon ang history nila to base nagbalikay ginto sila ano nga sitwasyon. Ara kay padala ko na ka Sir James bala para at least makit-an niya bala ho. Kagwapa pa ni isang babae kag ang lalaki gwapo man Ara gin-send ko sa imo para mabatian, mamakitaan mo da. Ara pagin kay Sir Dulio so send ko man sa iya ho. Ara, Sir Ayan, ara man padala ko na sa imo Sir Bryan, good evening. Tamiyaw ko lang sila ni Charlotte Amar Ching, Ninyo Ching nga nagasaulog sang ila 14 katuig na anibersaryo. Sige, relax ko na ya. Las 8:49.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Oras ginadulong sa kaalwan sang Silka. Silka, walang dudang alaga, walang duda, alagang Silka. Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Gina-endorso naton sa inyo mga kaksyon ang Aksyon Firing Line. May gabi lang sa kay Arniel Gonzalez naga-monitor kag si Sir Jo Marie and Kian naga-monitor man subong sa Barangay Bata, Bacolod. Aksyon Firing Line. And may gabi lang sa kay Tita Ida Riosora, Nanay Linda kag Tatay Idida sa Banwasang Murcia, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kilala nyo ni Aksyon James si Christy Ferminit, no? Iniblang kutsukutsuhan bla kasi babae. Yakpa gabalita sa artista bla, showbiz na siya. Sagi niya kahilabot si Jinky Pacquiao, no? Action Firing Line. Sagi niya kahilabot ang mga bag ni Jinky, ang bayo ni Jinky, ang sapatos. Tinamang labot mo ya kay si Jinky, ya ginbakla ni Manny Pacquiao. Ang ginsuksok to nga mga kagamitan ni Jinky Pacquiao, Action James, Action Hands sa boxing ni Pacquiao. Kabalo pilang bili at tanan to, pati face mask to, darasa to. 2 million pesos. Sapatos, bayo, bag. Grabe, 2 million pesos. Amo na nga bisan nga pag hibi, yato doon sa kahibi kay maguba ang nawong niya, 2 million ang gasaklay sa bilog niya nga lawas. Di may ibang nga sa agin nila kay awa yung isa, ilan niya gin pangubudlayan ni Manny Pacquiao. Manny Pacquiao ginayawa na kalong na ng utok ni Pacquiao sang tinapungulay da. Tapos sagi ka mo kilabot kay Jinky Pacquiao man. Pati si Iloy ni Pacquiao nga si Junicia, sagi nila ka hikay muni mo na. Kamo may amo ka muna nga mga pagkabutang sa bungway gid. Ina pagka-crab mentality kag ang pagkahisaan sang Pinoy ara gid no. Action Firing Line. May tanay kung pinangkawat na nilang kwarta nila kabinakal kagamit, inaguro daw pwede ka komentar. Tikit taman guro nga millions na yang gina-earn ni Manny Pacquiao sang tinapungulay da. Tapos sagin nyo kilabot da. Ila na iya. Ila ba ida asla boy di si Christy iya. Christy gali no? Christy per minute no? Ano ni nga lang doon? Di ko ni sunado. Siya kay nablang hindi naman ni bailong sa akon bing time sa una mga tigulang. Action Firing Line. Oh, kilala ko bing artista mga kalok-alike man ni Sir James Binares mo. Duway naman iban. Christy Fermin na mga per minute. Ang per minute kaya iyan ni programa. Si Christy Fermin galing iya sila nga ngalan. Pasensya gid mga kaksyon, no? Action Firing Line. Oo, sagi kabati ko si Jinky, ho. Abal niya. Wala pong sus, na ako naman din ako magbasa. Basta ang obra ni Christy, panghilabot sa kay Jinky Pacquiao. Action Firing Line. Leticia Pastrana, nag-monitor sa Barangay 5. Salamat, gid, no? Para naka si Neil Bryan, araman nag-monitor sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan, salamat kid. Nonoy Papio sa Granada, araman. Ginalaktan ta na sa mga pangkilig nga mga balita kung kisa kag pang showbiz man, kay kung puro lang ta ni pinatyanay, puro lang politika, COVID, basi magbululuang timlakadlaws niya. Sa Cebu ganito, abogado, gintero patay. Abogado sang sunod sa report, abogado sang karapatan. Action Firing Line. Ay, nako naman. Hambal ni Sir Miranda, ho? Ni Ma'am Miranda man yan, kay saan sa Pinoy, amo ginaya mo. Oh. Sakto na imo Aksyon Bray, imulaya na naya, siya huyos na dugos ya, sina.
Binalbal si Christopher Min. Action firing line. Buwasa, mangita naman ta balita sang makakilig tabla. Kay para malingaw man ta. Why na ta oras? It is Aksyon Bryan, Morden Makaksyon. Nagapasalamat gid. Standby karon sa Aksyon ay Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. And maghinibati tabuasa sa magyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.